Balantayan las 8:30 sa buong aga ang Game 3 sa NBA Finals sa runga sa New York Knicks kag San Antonio Spurs. 2-0 na sa buong ang serye nga lunsay gindagan sang Knicks. Iniman na bingunang ation sa sulod sang 27 ka tuig nga magabalik ka NBA Finals sa Madison Square Garden sa New York. Katapusan ini nga saksihan sang NBA fans sang June 25, 1999 sa nag-aaway man sa finals ang Knicks kagang Spurs. Samtang magluwas dira, espesyal man ang hampang sa buong adlaw nga tampungan mismo ni US President Donald Trump kasunod sang imbitasyon sang tag-iya sang Knicks nga si James L. Dolan nga isa ka longtime donor sa local kag national nga Republican parties. Lakip na si Trump. Ini man ang unang ation nga magapungko ang US President sa venue agod nga maglantaw sang NBA Finals game. Bilang preparasyon sa pag-abot sang presidente, masugton ang seguridad sa arena kag ipatuman ang strict no-bag policy. Rason nga ginapat temprano sa pag-abot ang fans para sa Game 3. Bangod sang attendance ang presidente, ginkanselar man ang ginplano nga watch party sa gwa sang Madison Square Garden. Kasunod sang koordinasyon sang New York Police Department sa Secret Service. Sa Game 2 sang finals sa Frostback Center sa Texas, USA, nagdangat sa 7,000 ang naglantaw sa mga hampang.